Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, maing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maing gabi na naman. Aksyon ba may gabi sa aton mga listeners ari ihatag nga aton lakat sa aton nga simpo sini nga gabi. Yapules kita karon Oktubre 7 tuig 2020. Ang low pressure area may antad ni siya kapin sa 90 kilometros ang kalayuan sa nasidlangan sang daet sa Marines Norte. Kag-ari na siya sa 14.2 degrees north, 123.8 degrees is malayo-layo sa aton, pero ang nagapaulan di sa aton naman ng southwest monsoon o kung habagat nga nag-apekto diri sa nakapundan nga bahin sang nabagatnan sang Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Ang mga lugar sang Metro Manila, ang Ilocos Region, Cordillera, Administrative Region ang Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa ang Kabikulan, diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya kag Quirino. Nga ang kondisyon sa atong klima ni magalumon ang aton kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagog nga tugay ni sang low pressure area kag southwest monsoon. While ang Batanes kag Babuyan Group of Islands dito gid sa babaw sang Luzon magalumon man ang ilang kahawaan nga may naligwin nga mga mahinay kon manipis man nga mga pagulan kalin ini sa northeasterly surface wind flow kon hangin amihan. May pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa naminhan na sidlangan ang nag-apekto dito sa naminhan sang Luzon nga may mabalod ang kadagatan kag kasarangan asa may pagmadlos man nga uyop sa hangin magahalin sa namin na silangan pakadto na amin na nakatungdan o kung northeast to northwest mabatyagan sa central kag nabagatnan sang Luzon nga may kasarangan hasta mabalod ang kadagatan. Sa iban nga bahin sa aton bungsod may ara nga mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin naman iniya sa namin na nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan o kung northwest to southwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya panahon kita sa aton lokal nga forecast magalumon man ang aton nga kalangitan may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan
Mhm. kag pagpanag-uubaton babasyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Mhm. Kag mayari kita mahinay asa sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sa hangin magahalin sa namin na nakatungdan pagadto nabagat na nakatungdan northwest to southwest maga-impluwensya sa kabugusan ng isla sang Negros. Pabilin niya sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay asa sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 7 insakto in punto da siguro sa imo. Aha. Unas naton 0.5 metro ang kanabawon. Kagalauna 31 karon sa kagaon ng taob naton 1.6 metro ang kadalumon. Alas 5:31 naman sininga hapon. Mhm. Nagtunod si haring adlaw magabutlak ni siya alas 5:32 buwas sa aga. Aha. Ari kita sa gihapon 26 hasta 32 degrees Celsius. Mhm. O kon 68.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Aha. Katamtaman man lang Sir Gan, no? Ang kwan, sitwasyon ta, no? Ay man epekto si Chanchom niya kay ato naman siya sa babaw. Ang nagapaulan di sa amon sa ato naman ning Habagat medyo. ang southwest monsoon sa gihapon. May man kung kisa gaulan-ulan ha, para magbulubog na man Sir Gan. Oo. Mainiton subong ulo sang tao pabugnawan ta. Sir Gan, salamat. Good evening. Sige, action by my. Thank you, good sir. Una sa balita, una sa aksyon. Kanagabi ginabantayan sa aton sini mga mangingisda si Sir Gani Republica agod maka-monitor sila sa lakat sang panahon. That's why every night ya hindi pwede nga wala si Sir Gani action hence do kakulang sang programa kung wala ang lakat sang panahon. Kay mga mangingisda sa lawod nga nagaladalaya sang transistor, nagasalig na sila kung ano ang information mga kaksyon. Anyway, sa mga utod na ton nga okay. Ay tuod ka. Sige, check naton abe. Kung kumustang aton live sir sa Facebook. Sige. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sa baybay sa idalom sa Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, before kita mag-umpisa formally sa aton nga pagpangalaga ng aton pagpangamuyo man kadagabi na batok sa COVID-19 kagiban pa nga mga kalalatan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo.
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:11 na. Sumo nga adlaw, Miyerkules. Yari na kita sa Oktubre 7 na 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas sa mga aton sining nga Facebook page sa aton sining mga gusto maglantaw kadto lang sa actionradiobacolod.com.ph mga kaksyon. Pwede man sa YouTube, pwede man sa aton sining nga Twitter account dira. Sa aton sining nga mga texter sa yaring numero 0938225517 kag sa aton sining mga viewers kadto lang sa comment section. Kaya tagan ta karon sa hustisya ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. On board na, Tob 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Grabe man to aksidente kay na sa Himalalod, no? Oriental Negros, aga pasang Banwa, nagapulo pangapi ining wap-apat tanan ka mga pobre iya nga mga senior citizens lonsay mga babayi, dinalasa sang nagahagunos nga pick-up lonsay nagkalamatay. Aksyon Firing Line. Samtang sa Banwa naman sang Kawayan, ginpadulungan kay na sang patrol, magtiyo patayman matapos ginaligar nga nagpanulong kag nagkalalukpan sang granada. Aksyon Firing Line. I-check naman ka na makaksyon ang balita gikan diri sa syudad sang Bacolod with Action Dale Salazar. Mayor Bing bukas sa pagbalik sang Sea Travel. Humalin Bacolod padulong sa Iloilo. Bacolod may 21 milyones pesos nga gamiton or nabilin pa nga pondo gikan sa 119 million nga grant sa inalom sang Bayanihan Act 1 mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Damo na nang ginapangita ni Councilor John Gamboa Jr. nga ilantad sang syudad kundi nagkalaladto ang gingasto sa 119 milyones pesos. Ti may 21 milyones pa nga nabili, no? Sa iban nga balita mga kaksyon sa probinsya, oy, anong natabo sini? Pinakauna nga naka-record iya sang local transmission. 3 pa kabilog dira sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Aksyon Firing Line. Hingadlan kong kuana sa Purok Mangga, Barangay Igmayaan ini, no? May 3 nga nagpositibo dira mga kaksyon. Actually, i-lockdown gid ini sila. So kuan lang kamo da, halalong gid kamo da. Aksyon Firing Line. Balikan ko na balita lokal mga kaksyon. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Manglugayawon ko dali gid lamang upod kita padulong sa balita sa nasyonal. Ang balita sa nasyonal mga kaksyon ti Ariho kay nga si Velasco daw sadya nang binalbalanay nila ni Cayetano dira sa Kamara. Ginkondina ni Marinduque Alan Lord Cayetano kon Velasco si House Speaker Alan Peter Cayetano matapos nga ginpasar ang 2021 budget mga kaksyon nga 4.5 trillion pesos. Sa diin, suno dire kay Velasco, daway gid nag-agi sa husto nga proseso ang ginpangako ni Cayetano nga transparency abi daway gid makitaan kay dong ginpadasig lang ang pagpasar pagkatapos ginsuspend pa ang sesyon sang Kamara nga magabalik sa Nobyembre 16. Aksyon Firing Line. Ang hambal pa din ni Velasco mga kaksyon, lubag sa Constitution. Ang Inter-Parliamentary Courtesy ang pag-suspend sining November 16 pa nga pagbalik sang ila sini nga sesyon nga wala kuno sang consent ini gikan sa Senado. Aksyon Firing Line. Mismo hambal ni Velasco sa si Cayetano way nagid gasunod
sa matudtuod nga nakabutang kag nakasaad sa Philippine Constitution 1987 mga kaksyon. Action firing line. Naga-inamat-amat na gubanay ini sila magkagrupo malang ini sila no dira sa kamara mga lunsay mga bata-bata ni Presidente Rodrigo Duterte subong nagbinalbalanay na action hands. Action firing line. Amo na iya ka grabe ang poder mo no ginaawayan no ang poder sa piyak nga bahin mga kaksyon. Suno naman diri iya kay Deputy Speaker Neftali Gonzales, kaalyado ini siya ni Cayetano, nagbukad man sa gilayon sang libro sang Pilipinas. Siya dali lang. Anong bot silingon ni Velasco nga lubag sa Philippine Constitution ang pagpasarman kag ang pagsuspend man? Amal niya way gid na butang kag way na lubag diri ining 4.5 trillion pesos nga ini 2021 nga General Appropriations Bill nga ini. Husto niya, way gid dapat problema di. Sa galing kay ti may mga personal nga mga akigay na di mo. Action firing line. At ilang tawon taniya kung anong kasunod sila may action kay suno dire ka Velasco, diyan ginhingagaw ini ni Cayetano Pasar, desperado na ini siya kay ginpasugtan ni Duterte si Velasco nga magpapili bilang House Speaker dira sa Kamara. Tiya mo nga nagpadali ay na lang sila. Action firing line. Ang Bali Velasco duway gid mabusisi tong iban to kung din makadto ning mga budget nga ini. Anong gastuhan ta sini? Sige. Halos sila man ang tananda ang katilaos niya. Sa iban nga balita makaksyon sa national, ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga may ara na sang napain iya nga 2.5 billion pesos gikan sa 2020 national budget ang Pilipinas para ibakal action hands sang bakuna. Batok iya kay COVID-19, no? Kabalo ka ang World Health Organization sa katapusan sa tuig 2020 mga kaksyon, may ara na sang available iya nga bakuna para sa kay COVID-19. Action firing line. Tidaw Mayo, ina nga balita para sa aton kay galalantos na kita. So, ang Pilipinas, si Duterte gali action hands nagpainan isang pundo kag ginapananawan niya ng future mo. Siya bakal kita sini. Siya ara ang Philippine International Trading ini. Ang magabakal nga i-finance sang Land Bank of the Philippines kag Development Bank of the Philippines mga kaksyon. Hindi dapat magproblema ang Pilipinas kay may ara sang 2.5 billion pesos para sa bakuna. Action firing line. Nga ining bakuna ang una nga injikan sini amo ang mga 20 milyones action hands nga mga pigado naton nga mga utod. Tidala na tada pigado tamo. Taw ginambal manidan sa nagligad to nga librehon ini. Pero ang iban daw hindi naman pa-inject kinahadlok ini sila. Action firing line. Ang COVID-19 karon diri sa Pilipinas mga kaksyon, ang positive ara na sa 3,000 o kon 329,637. May bag-o subong nga 2,825. Samtang aktibo naman nagapabilin sa 49,989. Ang naka-recover ara naman sa 273,723. Kagang patay 5,925. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, La 7:19 na sa ton sini nga pagpangalagan. So far, amo na mga bulo-dalagko nga balita gikan iya sa national sa sini nga adlaw, no? Sa sini iya nga adlaw. Daw kadamo gid subong nagakondinar iya sa mga manunudlo action hands nga nagasaka tubla sa atop balasang bulutuan kay nagpangita sang signal. We don't know kung anong gusto nila. Ang ilat to guro makakuha bala simpatiya sa tao nga muna kabudlay magpangita sang signal para makakonect sa kabataan. Pero ang resulta, nagnegatibo iya ang reaksyon. Nagnegatibo iya ang reaksyon sa mga tao, mga kaksyon, kaya ang balido ka overacting sa aton nga mga teachers. Action firing line. Action an, do ka overacting sa aton sini nga mga teachers, no? Saka-saka sa atop kag magpangita sang signal pagkatapos nagpalitrato pa. Action firing line. Pero kita saludo kita sa mga teachers nga ini. At least nga pangita sila ideya para makakonek iya sa mga estudyante, no? Makakonek sa mga estudyante. Agod nga matigayon ining blended learning nga ginapatuman subong diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. May gina-check ko gani kay basi hindi bala legit ini nga mga balita ho. Ano ni may mga naghililikog na bangod sining
mulumudyol nga ini nga wala ginbaton sang maestra pero hindi diri sa aton malayo nga lugar ano. Pero hindi ko pa masigurado ini kay daw base kabalo naman ta subong sa social media inang kahapos mag edit iya sang kwan. Ang ginatawag naton edit iya sa social media, that's why nga dapat i-sure ginaton mga kaaksyon ano. Kon matuod gid man ini nga mga report sa mga ginikanan tarabantayan tagid kabataan ta no. Kay ti ang matawag naton nga stress ang kabataan ang pre-sure kon kaisa no sa sining module nga ini ay kabudlay gili nga trabaho nga ini. Oo, ti basibla magsulod sa huna-huna tod sang bata nga daw grabe ini nga trabaho. Kabalo ka kon ara ka sa eskwelahan, gapamati ka lang yan sa maestra mo. Tapos mga activity ka mo na mo pag-answer mo, ta? Pero dito sa bulutuan, sa puloyan, ikaw nabasa, ikaw pa-answer, ikaw papalitik, ikaw imo tanan. Action firing line. May lang kon matabuan mo nga imo sa ginikanan, will verse mabla ina may ideya man bala sa mulo module na ini kag mga ulo online nga ini ano nga etc. dira. Te kon hindi abe, disgrasya gid mga tol gid ang ulo sa mga kabataan. Pero sige lang, ulo antos kamuda kay ang DepEd ga ideya gid para nga matigayon ini. Action firing line. Last 22 Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang. Kay kaina sang aga didto iya sa Barangay Bae, Banwa sang Himalalod, Oriental Negros. May isa ka grabe iya nga aksidente, iya mo. Grabe nga aksidente iya nga naglunta didto nga ginkapatay sang aksyonan. Ginkapatay sang 4 tanan ka mga senior citizens action hands nga nagaulo istorya malang kuntani ini sa sulod sang puloy-an o kon natulod Tiangge abi nga nagapangape. Action firing line. Pagkatapos iya bumulusok lang kalit ining isa ka pick up, isa ka D-Max, isa ka Isuzu D-Max mga kaksyon. Mo didto gid umagi sa ilaya. Ti ining 4 ka mga senior citizens mga kaksyon pinangbawian sang kabuhi niyo. Grabe iya mo. Action firing line. Pero sa kompleto sini nga detalye bala. Online sa firing line. Aring hepe iya sang Himalalod PNP Oriental Negros Police Lieutenant Alfred Vicente Silbosa. Sir, good evening. Good evening po, sir. Aha. Sir, si Action Brian Morden sa Action Radio Bacolod. Sir, unsa may medium nga gamito nato sir? Tagalog, Ilonggo, Bisaya, sir? Pwede Bisaya, pwede Tagalog, sir. Sige, sa dira lang ta duha, Tagalog, Bisaya. Anyway, sir, welcome to Action Radio Bacolod. Ako dahil sa Action Brian Morden, sir. Diri ni sa Bacolod. Sir, pwede nimo masugiran mi, sir, kung unsay nahitabo jud aning aksidente diha sa Himalalod nga gikashock po namo diri sa Bacolod ug Negros Occidental, sir? Yes po, sir. Kanina pong umaga, sir, isang traffic accident nangyari ngayong araw, October 7, 2020, kung saan po isang reckless imprudence resulting to multiple homicide. Kung saan po nangyari doon sa National Highway, Barangay Bae, Himalalod, Negros Oriental. At about 10:30 in the morning. Ang driver po nito ng pick-up Isuzu D-Max si Mr. Robert Go Lim, 62 years old, married businessman and a resident of Barangay North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental. The victims, the color of the vehicle is D-Max, color white, with temporary plate number Charlie Sierra 7940. Ang mga biktima po ay sila Lydia P. Garzola, 80 years old, female, married, and a resident of Barangay Panglayaan, Himalalod, Negros Oriental. Ikalawang biktima ay si Herminihilda Pico Gantalao, 76 years old, female, married,
and a resident of Barangay Tamao, Himalalod, Negros Oriental. Ang pangatlong biktima ay si Milagros G. Garfula, 82 years old, female, married, and a resident of Barangay Bayi, Himalalod, Negros Oriental. Ang apat na biktima ay si Remedios E. Favillar, 65 years old, female, married, and a resident of Barangay Panglayaan, Himalalod, Negros Oriental. Kung saan ang pangyayari ngayong araw, ang beacon na nag-travel from northbound patungo po dito sa lungsod ng Himalalod, kung saan ang sasakyan na ito ay nawalan ng kontrol at bumangga sa maliit na tindahan kung saan ang mga biktima ay nag-inom ng kape o coffee, which resulted kung saan nangyari ang kanilang hinantaling kamatayan, dagliang kamatayan. Ang biktima, victim 1 and victim 2, ang biktimang una at saka pangalawa, dinala dito sa Rural Health Unit ng Himalalod and declared or pronounced by the Rural Health Officer, Dr. Josephine Y. Fernandez. At ang pangatlo at pang-apat na biktima ay dinala doon sa Gihungan City District Hospital and were declared pronounced dead on arrival by Dr. Bianca Camille Bulay-Bulay. The aforementioned, ang nasabing driver ng white Isuzu D-Max ay dinala sa ACE Doctor Medical Hospital ng Dumaguete City for immediate medical treatment. Kasi po sir, tumaas ang BP niya at sumakit yung balakang niya sir dahil sa impact ng pagkabangga niya sa maliit na tindahan at bumanga din sa kanyang sasakyan sa malaking puno ng Ginilina sir. Sir, ano bang nangyari talaga sir? Yung lanes diyan sir ng highway na yan, ilan? 4 or 2 lang? 2 lang po sir ang lanes dito sir. So ano sir, may iba nag-overtake ba siya sa ibang vehicle tapos doon parang pumunta siya doon sa bahay, parang ganun po? Wala siyang in-overtake sir, na hindi lang niya na-control yung sasakyan sir kasi siguro sa takbo ng bilis ng kanyang sasakyan sir, tumakala yung sasakyan niya from right to left, pabunggo sa ministro, maliit na tindahan kung saan yung 4 na matanda nag-inom ng kape at doon na resulted ang instantaneous dagliang kamatayan nila while they are taking their coffee, sir. I see. Itong 4 na ito, sir, usual talaga na ginagawa nila every morning dyan kung nagiinom ng kape, parang ganun po. Yes po, sir, kasi pag papunta sila ng kuwan, magpunta sila dito sa kuwan, sa poblasyon, bumili ng mga pangangailangan nila sa kanilang tahanan, doon sila magkuhan, inom ng kape kasi magkamaanak lang sila. So itong highway ba dyan, straight ba ito na pwede ka talagang gumamit ng speed mo dyan para at least maging mabilis pa yung takbo mo? Yes, sir. Straight, sir. Okay. Ano ba nangyari kay sir? Nawala yung control. Bakit po ba? May nakainom ba? Umagang-umaga or nakatulog? Ano nangyari po, sir? May siguro, sir, siguro, sir, baka nakaigit siya, sir. Kasi gano'n, sir. Ang poblasyon ng Himalalod, sir. And then, hindi niya na-control yung sasakyan na, sir.
Kaya nga, nabangga niya yung maliit na tindahan kung saan yung apat nag-inom ng kape, sir, doon sa loob. Grabe, ano? So ano, sir, wala siyang kasama yung driver na ito? Nag-iisa? Wala po, sir. Pauwi na siya na ito or papunta pa lang ng business niya? Pauwi na po, sir. Galing ng Dumaguete, sir. Galing ng Dumaguete ito. Pauwi na siya na, ano? Yes, sir. Siya lang may isa, sir. Saka yung airbag na kanyang sasakyan, sir, hindi pumutok, sir. Kaya na-injury yung katawan niya, sir. Kasi bumangga siya sa maliit na tindahan. Yung katabi ng tindahan is may malaking puno ng sinilina, sir. Dahil po siguro sa impact, sir, nagkaroon siya ng injury. So ito bang bahay na doon umuupo itong apat na ito, medyo malapit ba sa daan o ilang steps from the highway talaga, sir? From the highway is more or less may kanal pa, sir. May distance talaga. Gilid ng bahay niya, sir. Grabe, ano? May kanal, concrete kanal. May galing sa highway, may concrete canal siya, mga 3 feet lang, sir. 3 feet lang. Kaya may mga 3 meters from the canal, sir. 3 meters ang distansya ng kanilang bahay from the concrete canal, sir. Kaya lang sumimplang talaga yung pag-control niya, no? So, kumusta naman yung driver ngayon, sir? Kumusta yung pong kalagayan niya? Doon, inobserbahan pa ng mga doktor, sir. Hindi pa nakuna ng cancer. Siguro nakuna na ng X-ray, sir, pero wala pang result, sir. I see. Sir, maliban sa apat na namatay talaga itong lahat mga senior citizens, meron pa bang mga sugatan dito, sir, na kasamahan nila? Wala na, sir. Yung apat lang nandoon, sir. Okay. So, apat na lang taga. Uulitin ko lang, sir, Remedios Fabia or Fabila? Remedios Fabiliar, sir. Fabiliar. Fabiliar. As in, Fabiliar, sir. Fabiliar gali, hindi Fabia, no? Fabiliar, sir. Oo, sige. Okay, so ano, sir, yung status ngayon ng suspect after nito, nandyan sa hospital, meron bang, ano bang negotiations ngayon ng family na lahat na ito mga namatay, sir, magpa-file ng case or no situation po? Sa ngayon po, sir, yung pamilya ng suspect, sir, nagbigay na ng yung lahat ng mga biktima pinadala doon sa funeral, sir. Yung tatlo dinala doon sa St. Francis Funeral Parlor. Yung isa dinala doon sa St. Peter Funeral Parlor. Then binigyan na ng paunang financial assistance. Tulong talaga. So walang balak na mag-file ng case ito, sir, sila? Antayin pa namin yung pamilya ng mga biktima, kasi yung iba, sir, nandun pa sa Iloilo, sir. Okay, oo. Papunta pa uwi pa dito, sir. Sir, yung highway na ba dyan, marami na bang mga na-aksidente dyan? Yes, sir. Dami na po, sir. I see. Kasi matulis at saka walang walang ibang nakaharang sa daan sa paningin mo kasi, street na street, sir. Straight talaga. Nakita ko rin dito kasi mayroong mga nag-viral na mga videos nito. Pero sir, dahil dito, ikaw ba, sir, in your own steps na anong gagawin niyo po dito? Mag-appeal po doon sa Himalalod na lagyan natin diyan ng mga slow down, ng mga parking, mga signs, parang ganun po. Yes, sir. Gagawin namin po yun, sir. Hindi kami yung tulong ng DPWH, sir, kasi sa National Highway para malagyan ng traffic signs na to slow down, malimit, maraming pagka-aksidente kasi sa daan na to. I see. Sige. Maraming salamat po, sir, sa inyong time ngayong gabi dito sa Bacolod at Negros Occidental, kasi siguro sa alam namin meron din mga pamilya itong mga namatay dito sa Negros at Bacolod, Yes, sir. Totoo po yun, sir. Sige. With that, Sir Vicente Silbosa, maraming salamat po. Magandang gabi sa inyo. Ingat po kayo dyan, sir. Mabuhay po kayo, sir. So, thank you po. God bless us all. Thank you po, sir. Thank you po, sir. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. So, medyo kualagid na dula, uncontrol. Ining si Robert Go Lim mga kaksyon, no? Kag dito dumiretso sa may sa balay ato. Mo grabe, yan, no?
and naka-idlip, meaning naka-piyong. Action firing line. Next time siguro kung nag-drive nga daw gapiyong na gid ang mata mo, pero pahigad gamay, pila gid ka minutos kag mag-nap ka da abi, power nap abi 5 minutes. Pila gani ka minutos aksyonan 5 minutes ano? 10 minutes relax ka da. Bisan gadali ka pa kadto ka da sa imo kaladtuan, but because nga daw hindi ka naka-drive ka ano bi clearly sa imo sini nga sitwasyon, kuan ka da anay, pahigad-higad guro ano? Action firing line. Bao, grabe man iti kilili basta aksidente kibot kita nabaway gid ginala uman sa abo sa nga sitwasyon. Ti apat ginyo, ang isa 82, ang isa 72, ang isa 76, ang isa 65 mga kaksyon. May naga-comment pa to nga ara das la kuno tiga pangapilang gani tosla kaya ang senior citizen kuno hindi pwede kagwa ti way man tosla sa gwa sandalan ara tosla sa balay. Action firing line. Chulo Tiangge kay isa pang himalalod medyo kuan na nga area, medyo layo-layo na gid mga area kag dira lagka ang mga balay. Action firing line. Sige, last 7:36 Action Radio Philippine Standard Time Action una nga bulyada sa aton nga pagpangalagad. Dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon. Sa Action Art Tayhupon mga kaksyon. Kay inigin padulungan dito sa Banwasang Kawayan. Ining isaman ka natabo nga insidente dito nga napatay ining magtiyo matapos nga una dire ang hinablos ginluthang. Ikaduha, ang tiyo bitbit ang granada, sumigabong at tinaglinaptang kaugalingon niya. Action firing line. Kung ano gibla ang ugat sini tanan-tanan, sino giblang may sala dire kag sinong kontra nila, ano nila ini? Ano balang ginawayan? Abe, grabe no. Ti way gid na kapadalom sa una-una oh. Action firing line. Kani karon pagbalik naton kay isa-isay isa-isa ni Action Art Tayhupon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:38. May gabi lang sa mga kauturan na to nakatutok na sining matiniyon. May gabi lang sa kay Girly Sumugat. Good evening, Action Bray. Pakigreet lang sa akon pinalangga nga pare sa syudad sa Bacolod, si Father Siloy Villarosa sa iya ika-44 nga birthday subo nga adlaw. Thank you very much. Paul Spat III Araman, si Gliezer Barcelona. Good evening, Action Bray, watching live FB Action Firing Line. God bless your program. Happy listening to Manang She Barcelona, always naga-monitor. Noel Hamules Araman, Marilyn Abarte, okay, clear sound with very good voice. Thank you again. Si Reme Villamarzo, amen. Sige, amen mana. Michael John Season, good evening, Sombray. Keep safe sa mga taga Zona 5 Purok Brotherhood Sumag. Tamyaw ko Bernie Ubas gapaurok-urok gid pamati subong, monitor from Chati, no? Elias or para niya ki salamat gid. Di ko bala magbasa sa niya. Si Michelle Sayo, good evening so Brian, I'm watching live. Greet ko Edwin Sayo sang happy birthday. Thanks gid Akson Brian. Haran sa kay Jocelyn Kalamaan Araman, Boyet Hamilano, good evening Sombray, monitor lang kami ni Purok Laurel, Barangay Mansilingan. Liberty Beniten Obaldo, good evening Sombray, monitor lang kami di sa Stones 4, Mansilingan, salamat gid. Alex Monteza Araman, 4 senior citizens casualties. Bia Jonathan, Romulo Hipti Lamag, naga-monitor man. Ano ang update sang tawo nga nahulog sa lubi? Oh. Why na to update pa siya kay naglinong na sila. Halin sa kay Jen Oisy sir. Good evening so Brian Morden. Monitoring always. God bless and keep safe. Thank you again.
Norberto Moroy Trasona, good PM Aksubray, ga-watch live kami diri sa Nolido Street, La Castiliana. Palihog greet lang Trasona kag Angor family, especially si Tras ga monitor gid subong, more power. Stay safe. Halin sa kay Norberto Moroy Trasona. Ceres Chavoso, naga-monitor man. Edward Alejano sa Villa Estefania COVID-free. Sa amon di sa Villa Estefania COVID-free. Yes, salamat. Melchorita Ferrer, naga-monitor man. Marlene Ogatis, salamat gid sa 15th Street, Lacson, Bacolod. Merly Dolido Magallanes, Arche Ray Alipalo. Good evening da, sir. Salamat gid. Kumustang imo nga mga luto-luto da, ka mga namits. Alex Montesa, buaya kag mga ibid. Gabahigay sa house speakership. Philippine politics still immature and childlike attitude. Sa lokal man ayhan, Sir Brian ngagaw sila kinawatay antes ang expiration sang palpak nga na administration. Ay, nako naman. Medyo ginahasip-on ko sumong eh. Daligid lang ha. Bings kay Dagumboy. Good evening, Sir Brian, watching live from Villamonte. Shout out lang Dagumboy sang sitio Sambag, Manghanoy, La Castiliana. God bless dara sa inyo. Si Alex Montesa Raman, hi Miss Senior Abaw, Action Brian, good evening. Ask ko lang tani kung may biyahe barko nga Roro, Bacolod to Iloilo. Dumay ara lang pro essentials. Merly Gonzaga, good evening Sir Brian, monitor lang kami gihapon diri sa Alihis, always again stay safe, God bless. Sige. Halin sa kay Zaike Ranica Orsina, Sir Brian, good evening, kaksyon, salamat gin may bakuna na sa COVID-19. Pirmigin kami diga monitor sa inyo station. Ginatamya ko gali akon nga asawa birthday niya subong si Manilin Tanalion or Sina. Pirmigin sila ga monitor sa may kwan inya. Upod ya ko no sa Pipis Balboa Restaurant. Ginatamyaw ko sila mga sigiluto. Sige pamati sa inyo Kanday Fabian, Marvin, Ronilo, Erwin, Ryan, kag cashier namon waiter Kanday Ruby Kevin, kag Isboy, Aka Bukaw, salamat gid. Keep safe, Action Brian. Dinapit ng inyo man, kay hambal ko makaon, kuda kay do ano nang luto nyo, do kanamit gruay. Si Mariti Felizario Hava, good evening, Sumbray, tamyaw ko lang sila Mama Lorna Haba, kag Rolando Haba Michael, Kim Maika, kag Lovely, nga pirmi ga monitor sa kaduhaan ka di city. Salamat! Si Go Orita, ga monitor man sa La Castiliana, tamyaw lang ko ang mga pamilya Orita. Nora Villalon, salamat gin. Amy Esmeralda Dolido, Roth Kuzawa, good evening Sumbray, good morning na ko no Pinas. Pinas lang naman yata yung module na yan. Si Ana Mandrigos Rob, budayan ka gani nga ara ka sa tubang sa maestra, how much more kung sululuhon mo lang ya ang module learning. Gani, no? Gahililibi ang iban mo. Good evening, Sir Brian, watching live sa Barangay Robles, La Castiliana. Gina-shout out ko da ang mga upod nga MDRRMO La Castiliana. Baaw, salamat gid. Alex Monteza, duha na dala sa ospital, ang duha on the spot, ang isa sa Kalog, ginkuha ang isa ara sa dalom sang pick up. Sige, salamat gid. Nipets Fernandez, good evening Sumbray, ari naman kami gapamati subong sa Petron Depot, Banagom, sa Matrix Guard. From the boy Fernandez, God bless Bray, salamat. Kamamanda, halong kamuda. Sir Bray, ang audio okay na niya. Okay na sir, audio to sir, no? Oh, okay na. Oh, kagina panigura. Ana Mandrigos Rob, kadelikado nagali subong mga ano kaluoy sa mga biktima nga enjoy sa ilang moments, napatay pa. Gani, no? Kaling kiti ara man to skili dalan, gani mo kaling kay muna bla, no? Do hindi gibabalaan. Kita ito aksidente sa Borussia to. Nga nagamotor tong duha pasaka, kibot na sila, nabali ang guma na palos dito kumadto silang salakyan. Imagine mo na. Si Flora May Bakuli Mirasol, good evening Action Bray, mangkot lang ko kinanglan pa bala requirements. Ang taxi driver magduluong pasahero sa isa ka banwa, salamat gid. Duway naman
Accident happen anytime kaluoy man sa mga nangamatay. Eden Villarosa. Alex Fuentes, nagamonitor sa buong Happy Wednesday sa imo, sir. Ikaw manda, be safe man. Ara ba, nagamonitor si Roth. Okay, Mojo. Okay, sige. Eddie Laos. Good evening, Sombray. Gamonitor kami ni Nanay Isabel sa Cane Town, Victorias. Thank you, Gidaksyon Radio. Kamusta ka mo da? Tata Vivek Morden, nagamonitor man sa Makati City. Alunan Zuzet, Ray Jan Tan Villalon. Good evening, kami di Subonga. Nagmonitor kami Subong, Barangay Purisima, Manapla. Great Gidnamon, Dennis Richard, Tibo Roma sa San Enrique. Anthony Jones Aviliano, Habilio Siblano sa Kawayan. Energy Fans Club. Salamat. Good evening, Exxon Bry. Watching live from Celine Homes, Japon. Kami diri, keep safe lang always. Halid sa kay Virginia, San Antonio, Olpinda. Teresa Tungha, Suryaga Flores, nagamonitor man sa Fortune Town. God bless. Jocelyn Alerta Cordero Gilyang, Sombray, watching kami always sa Bago City. Tamyaw lang si Alma Del Mundo Cordero, thanks and God bless. Jovi Monares, nagamonitor man. Connie Abilio Mata, Leah Younger Esquivel, nagatutok man. Eli Escalera, salamat gid. Nagamonitor si Ubong si Mrs. ko Charity sa 11th Street, Lacson, Bacolod. Edel John Tan, maingit. Jolito Urbanos Caburnay, Sang Tuboso Police Station, nagamonitor si Ubong. Alex Montesa, ang hinablo, Sir Bry, gintero sang 12 sa likod, patay Antio. Marisbak nagkuha granada to pakabilog, ang isa nagsigabong hasta nagsigabong man ang suspect. 18 anyos libre sulod prisuhan. Janel Vecino, Action Bry, monitor lang ko ni John Kenneth Degira, Nene Gale or Nene Gali ni sa Barangay Takuling, Bacolod. God bless. Olive Prado Araman Gargaritano, good evening, Action Bry, monitor lang kami Riyada. KSA, keep safe, God bless. Si Sheikh Sean Defensor, Action Bry, patamyaw lang ko sa pamilya Gordon sa Manapla, pero mega monitor, salamat gid. Sige. Si Tomas Bronolia, monitor Regent Pearl Alihis. Raymondo Bilyesa, good evening, Action Bry, watching live Silay City. Si Iya Yori Ihuhan, good evening, Sobray, watching kami diri sa Bata. Greet ko lang papa ko gamonitor sa halin sa aga astaga pidira sa Lunao, Barangay Mailong, madamo gid nga salamat. Marimar, good evening, Sobray, monitor lang kami ni Bata. God bless. Bibing Dagia Bautista Araman sa Barangay 39 Lizares, Bacolod. God bless. Leonila to Tarusan, nagalantaw subong live sa Alangilan. More power, God bless man, stay safe. Marina Redilia sa Paglaong Village, Mansilingan. Cynthia Archibald, nagamonitor sa Capitol Hill Subdivision, Bacolod. Randy Laustica, nagamonitor man sa DSB. Lizelle Miranda Sakare, salamat gid sa pagmonitor sa Punta Taytay. Lucia Carbadilla, good evening, Sombray, monitor lang kami ni Barangay Pahanukoy, Purok RC 3. Tamyaw ko lang amay namo na ngagaluto Reynaldo Carbadilla. Ivanisa Esperta Gilyang, naga-monitor man sa Maaw, Espanyola Family, pakaisaya ko na. Rosalina Arellano Espadero, naga-monitor sa Morsha. Eden Villarosa, damo lang nabalaan Pinas diri Singapore, face to face man ang klase. Helen Granada Langrio, may gabi, Action Bry, shout out lang family utod ko pito sa Granada. Okay, sige. Ma-relax ko na ya. Mabalik ko na gaya. Last 7:49.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Manamyaw kita anay, Action Bri, masuspend ang travel pass sa 9. Ang taga South North hindi makasulod sa Bacolod, wala naman biyahe mga 6 days kung magpakadis ka kinahanglan Japan Medical Certificate. Daw wala naman, duway pa maning information, check nato na. Duway man na di sa aton sa Bacolod. Duway pa neksyon ano? Duway man no mga suspension sang travel pass, may ara di sa aton. Duway pa man no? Sige, check naton bi karon na be. Bisling ko ba sa may ideya kabla nga may amuna duway man tayo reports sini, no? Halin sa kay 3005, gamonitor subong Barangay Naga sila Carlota, Boy Salmorin Mercy kag si hindi lang magtawag please. Nadula na. Naligid lang ha. Basta gani gabasa ko, hindi lang magtawag kay para mabasa tang iban. Sige. Halin sa kay 5636 gayong gabi sir, damo subong driver nga kulang sa seminar. Amo na damo aksidente. Kay pagkuha nila lisensya, ginbaydan nila ang LTO Apong Alagos ni berte man siya Apong Alagos man no. Gin-refer ko kay ina sa doktor kay nagpa-check up ko kay inahambal sa doktor sa akon nga dalon ko kuno sa psychiatric kay amuna ginapangayo iya nga dalon sa doktor pa-check up. Sige do nagtalang guro ini. Sorry again. Halin sa kay 1510 Action Bri, good evening. Monitor kami di sa Kakwana. Kansila yan si Dan Initamyaw lang ko Santero kag Sobirano family. Salamat. Naga-monitor man alin sa kay 068. Good evening sa radyo, hindi maagwanta traffic di Bangga Kore. Ano mga ulo taga DPWH laban kalbo na sa pagpamuho maskin di na lang daw lain ulo Junjun mo akig so tuod ba no? Action Firing Line. Ang dalan gani halin sa Barangay Mansilingan pasulod sa Handumanan. Pinangbuho-buhuan pagkatapos subong way sinapak. Action Firing Line. Ang mga tricycle to nga nagabiyahe to, nagakalapalos ang ila sining nga mga kwan. Ang ila sining nga mga shock nagpagalpalon mga tricycle nila da kay nagalabay sila iya sa kwan sa ginatawag naton buho-buho da sa dalan nga way nahuman. Action Firing Line. Sige, last 7:54 makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. This time ko anta sa aksyon art ay hupon kay na may misyonan giri siya ining dako man nga insidente didto sa Banwa sang Kawayan mga kaksyon. Action art, good evening. For a safe travel, just touchdown Bacolod City. Daw eroplano lang purting ulan do sa may Pontevedra pakadto Bacolod yo. Oy. Grabe kadamol pag pauli na ton. Bago lang gid kami reaksyon nani. Nakaabot diri sa Metro Bacolod no. Sa La Castellana gani action art sa Inayawan to, grabing baha to no, subong hapon. Dito na siya sa after sang Kaliling kay actually ang Bambugsay, Gilungan,
piling kag sa poblasyon nga dito kita nagkanto. Why ito yung masyado nakita naton nga nagtaas ang tubig sa kasubaan. So possibly inayawan ning bukid guro naghalin ang pagbubuos ang baha aksyon na bike dito nga nag-alawas gani sa mga kasubaan. Now diri kita sa padulungan naton sining hapon agud i-follow up ining insidente nga nagluntad dito sa may area sang barangay Abaka, Banwa sang Kawayan. Sa diin ang insidente ini nagluntad sa Purok 2 amo ang address nga ginatag sang pulis. While ang Iloy diriya sang suspect no sa sining pagpanglutang tinabal niyang ila address dito sa lugar amo ini ang Sitio Mambulanon, no? Sitio Mambulanon, Purok 2 sa Abaka. Now, antes mo tuan ang kaundan sang sining insidente nga pagpanglutang kag subungman pagsigabong sang Granada sa diin duha reaksyon na bray ang on the spot nga ginbawian sang kabuhi kag ini amo ang magtiyo nga sanday John Ray De Locario. May anom ini kapilas sa iya sining lawas sa likod nga porsyon. Kag si Roy De Locario nga mo ining tiyo nga utod gid ang duha nga kakamot sunog ang iya guya kag ang iya dughan resulta ini sa pagsigabong sang Granada. Now pero antes sinakson bray ang ining sitio nga ginahambal sang Iloy diri ko ginluntaran sa Sitio Mambulanon Purok 2 sa barangay Abaka. Hindi ni siya proper sa Abaka sa barangay. Now sa mga way pa nagkakadto dira no sa barangay Abaka, bali dira na sa poblasyon na Action by Magi. Balaktod ko dira kung may dalan na skilled sa high school o pwede man sa patio dira. Mataklan na siya pabukid, more or less siguro mga 9 kilometers ina siya. Ang lugar niya sang natabuan sang insidente, hindi ni masudlan sa lakyan. Bali, kuha ni siya Action by, no, ginalakat lang nila. Kaya na sa tunga-tunga sang barangay Lumbia, kag barangay Abaka. Medyo layo anay ni siya mga more or less siguro another 10 kilometers. Kay bukid na ginisay nga porsyon dito sa Banwa sang Kawayan. Now, paano nagluntad din ng insidente nga sa din ang duha ka mga magtiyo ang nagkalamatay no sa sining isa ka makonsider na tonte why gina expectar nga insidente kay hindi maniliwan ang nagpatay sa victim kay magbayaw lang gani actually ini action by. Now, nagluntad gid actually ini kahapon sang hapon galing gyang pulis nagkabaton sila sa report kumong limited man ito bisan lang signal kung nato kasbukid to. Napaibalo sila iya kainan na lang nga mo man nag-respond sila dito sa area no sang natabuan sang insidente. Ano bala ang background sa sining kaso Action by? Now, prior pa sining nagluntad nga insidente kahapon, si John Ray De Locario, nga mo ining 27 years old, may 3 kakabataan, may 3 months old ang pinagagamay, 4 years old ang iya sining subang. Bali, ini siya nakapangasawa sang taga-dira sa barangay Abaka nga si Idelisa De Locario, nga no, hindi malamayong pag-updanay nila. No, kay madamo nga mga insidente, base sa panahisayon diri sang Iloy nga prior pa man nagluntad ini action by October 3 may ara sang natabo nga pagpangharas nga daan sa pamilya Layan no nga amo ni siya ang ginatudlo nga suspect sa krimen kay antes pa man natabo ining victim nga si John Ray De Locario. Una na nga ginreklamo kag ginpablatter sang iya sini nga asawa bangod sa kaso nga pagpangastigo. So ginasakit na lang asawa niya kapin pa kon makainom siya. Now, bangod sa to, naging pasumon kag ginpablatter ang loging kakig sini ni John Ray De Locario. Namotong rason
nga ginsulong niya ang iya sining ang puloy-an sang iyang ugangan nga dito man nag-istar ang iya nga bayaw nga duha ka lalaki nga sa isa lang ka puloy-an. Now ang natabo diri suno iya sa Iloy nga na-interview naton, ang natabo action by nagligad nga adlaw suno kay Marialyn Layan, October 3 I mean, may nagkadto na ni si John Ray De Locario. Kagin sulong sila dito. Actually gindumog na gani nila ni, pero why nila ginsakit at sunday? Na nga ilang ginpatupan, kundi kuan lang nila ginagaw ng armas kaya hindi may dalang patalom. Kag ginpapauli kay Kumu Porti Kahubog. Amo ng alegasyon diri ni Marialyn Layan. Now, ang malain kay kahapon, pizza size, sa bulan sang Oktubre, nagbalik ining si John Ray De Locario, no kay kumo siguro doon nangakigid siya sa iya sining ugangan nga babae, nga daw amo to nagbulig sa asawa ni Abi, nga bata man sang sining pamilya Layan, nga tingin reklamo, siya mo, giparecord siya sa pulis, ginpasumon siya sa barangay. Kagkahapon dito nagumpisa ining wala ginapaabot nga insidente matapos nga ining si John Ray De Locario ang nagsunod sa puloy-an sang mga Layan nga hubog man gyapon nagsunday. Nakainom basi posibility tres to natabo ang una kahapon pinakadlaw na nakaligan nakainom naman siya mo. Now kundi sinabtanay naman to nagpangsita siya kag tapos ang Iloy di sulod gani sa iyan nga pati siya daw iharaskid kag ang isa diri kautod ni Rinji Layan gin-attempt pa no actually ginhandos sa gid sang sundang nga ginuyatan niya pero mayo lang kay way pilasan. Now bangod nga ining si Rinji Layan iya ara nagatrabaho kartaps man aras kampo nga mga nagapanguma kung ano ang trabaho sa uma. May nakasugid siya nga may nagaginakod sa ila sining nga balay. Ginagalinalisay. Now, pagpauli sining ni Rinji Layan, dito niya nakita, action by, allegedly, nga may bitbit nga armas, luwas sa patulom, may nasiplatan siya nga granada. Pero sining diriya sa investigation sa pulis, possibly ining granada basi bit-bit man sang tiyo niya kay upod man lang sila inom kag malapit man lang kabalig ginatinaran ko manghilamon la sa uma na mo na ang ginatinaran niya sang mga magtiyo nga De Locario. Now kumo nga mo do ang natabo kag pagkabalo sang suspect ni nga si Rinji Layan, by the way 18 years old parang ini siya sunday 18 anyos. Oo kag may mga experience ni siya bilang sang una, isa sang utod, pinatay man, aminado ang Iloy si Marialyn, ganyan bata nga si Rinji Layan, nagbakal sining sulpak, no improvised 12-gauge shotgun. Now, kung nga nakadistansya niya jutay, ining suspect nga si John Ray De Locario sa Ilabalay, tinito sila nagkumprontuhanay, kag nagresulta sa pagtero ni Rinji Layan sa iya bayaw nga si John Ray De Locario kag ini naigo ang katingalahan sa likod ning sakam niya gagin tunaan sang iya on the spot nga kamatayon. Now bangod siya ni action by ara man malapit sa lugar ining tiyo nga si Roy De Locario illegal ang pagidaron kag residente ni sila ya sa area sang Sitio Manga, Barangay Lumbia. Dito siya nagpalapit man sa tingkaya niya na bing na hinablos. Kag allegedly may ginpulot siya nga amo ning ginapatihan nga nagsigabong nga granada kag ang alegasyon nga ginkakasan ni sang pin Gabo ni plano na ihaboy po rabog sa mga papuloyan sang pamilya De Locario. Ganing kay kumong lunang nagsunday nagulan-ulan. Sus sa dimalas na kadanlog ining si napatay nga si Roy De Locario.
So migabong action bay ang isa diri fragmentation hand grenade. Na kag ti amo ni ang nagkumpol gid ang iya duha ka kamot wala kag tuo. Okay. Sunog ang iya guya, actually dako ang gisi diri sa guya niya kag sa dughan. Matapos nga siya ang ginlokpan disgrasya sining granada, pero ang isa action bay nga M61 fragmentation hand grenade wala iya no maglupok ini kag na recover sang provincial EOD unit no para sa safekeeping safekeeping purposes. Kamo na siya ang natabo no bilang sa sining insidente. So duwa gid ka magtiyo ang on the spot nga napatay sa sining insidente. Now, nagumpisa sa ginaligar pagpangastigo, reklamo nga masami pagpahubog kag amo na hindi pag-insindihan ay sa mga asawa. In fact, ang paresayon diri sa Iloy nga si Marialyn Layan, siling kapila na namon sa nga gina-insindi lang siya kahit siyempre nakainom, pero sa huli no naglala no kay no pintas sa bla siya sining asawa kay makon tatlong ilang kabataan ang pinakagamay 3 months namo ni ginaproblemahan sang Iloy. Anong panaysayon bala diri ni Marialyn Layan namo ning Iloy kag nagasaksi gid sang insidente didto iya sa area sang Barangay Abaca. Ang natabo kay una-una sina na ang iakawa din si Kasigo niya. Tumbag niya din sa kwan o do kasumbag kag sa likod tatlo. Ang buhok ginaamo-amo pag naging butong-butong. Tapos inang bata ng kon, may bata na nagamay nga minutaplo ka bulan. Kung mo din Kasigo siya, naglakat siya sa balay, naglakat niya, kaya wala isang mabantay sa iya bata nga gamay, siling ko doon, kung ka itilisa, lakat ka sa DSWD, pakurasyon ka. Amo na yung asawa? Oo, tapos makadto ka sa pulis. Kaya karoon, may bata ang asawa ka ni bata mo? Oo. Tapos may bata na siya nga gamay, sir. Kaya pag nanto niya sa DSWD, wala sa simangkan niya, may kinakta na puli. Kaya pagkahapon, siling ko, ano sa emojis mo pag-extra? Siling niya, hindi na lang ma'am. Siling ko, ay na lang din ma'am kung kapilit. Kaya ko, bisan bulabon ko kanin sila, kaya siya may kuyag man, wala na kung siya ako mahimo. Kaya ang siling ko siya, kung hindi ka magbalik, ipasunanan na lang mo siya, kaya para makapirma natin siya, kalap ko parang dahil hindi na niya kasulit ang pagpangastigo sa imo. So, balikat sila kung yung bata ng sabay? Tatlo. Ika-apat. Ika-apat? Oo, ika-apat. Malitugan lang sila ng kuyo. Tulugay na, ang bata niya sila, ang sidang niya, sila katuloy si Julie Dinman, apat. Ang ika-2, dahil 5 katuloy, may gamay, sige na sa subong 3 kabulan. Ano to, nagkadto sa balay na nulong, ginpakang niya sa akon ang sukang, kay nakon, hindi pa sumang-sumunan. Huwag naman siya service mo, kasi hindi man po siya nakainom. Sa uli, naghambal siya nga bulagan, huwag naman siya gintabas. Sa siling ko, isang saksun ko pa na siya sa mga hindi man siya kung kami magsisitihay, kaya siya mainom, ako ay inom. Sa uli, naghambal siya nga mapuli, kakaksun niya nga mapuli, nagsiling ko, nga kung mapuli na lang, kaya ang ginadipinsa na ko, ang mga bata na ko, sa 2 kilog laki. Kaya ang mga bata na ko niyo, kaya na kumpas di siya sa sulong nga daw, ako gitya tirahon makastiguron, ginulong ko tanod sa lupya. Tapos, hindi kasi proper sa Abaca, hindi lapit ko may surungbiya. Oo, bali na tunga ng akong balay na boundary na sa lapit sa lumbia sa Abaca. Okay. Tapos, ang bana ko naglakas ko, nagpuli, kaya matunod lang ang tanong. Pagpuli niya, nagbalik siya, nagdala man siya di akong bato, kabilog, ginamon niya sa kapot niya. So, umagan mo? Oo. Pag-abot niya, nagatugan siya sa akong gintuklod niya ko, nakakuko siya, pagbalikit ko, bilang tambagan siya sa isang akong bana, hinumbag man niya hinoon ang akong bana sa baga, kundi, nasumbag na siya, gintukli niya, pagtukli niya kaya na kung ba, amo itong gindungog naman sa sir. Pero, bisan amo na ito nga, nakakita na ko nga, nakakita niya ko di sa paa. Bisan po si, why ito naman ginandapatan, kaya tungod ko wala ko siya magagat. Okay. Ang sabay kay medyo malawig-lawig ni ang iyasing palayag dito. To cut the long story short, ano tabo ang ginasaysay ito ni Manang, ang first pa lang ito nga pagsulong niya sa ilas ni nga balay. After nga nagpadala sa sumon, ang worst gidiya mo ning kahapon, nga may attempt na siya nga bunon ang iya sining nga bayaw, nga manghod sining suspect ka si Rinji Layan,
galing kay mayon na lang nga palad kay nagkapalagyo. No, why be mapuruhan nga amo naman ning rason siguro nga si Renji Layan waya makontrol ang galingon niya kag nagtiruhan gid ang yabayaw nga si Janry De Locario. No, pero ang isa ka maayong balita diri, no, although ti masakit ini sa matimbang nga pamilya, ang natabo kay subong si Renji Layan ara detenido dila sa pulis sa Kawayan PNP. Ang pamilya sang magtiyo nga si Roy kag Janry De Locario nagsugilano na sila ang kainakson bay. Adra sa tardapan mismo ni Police Major Luel Garinganao. Amo ni nga naabtan nato na ang isa sang mga himatao kon Iloy ni Renji Layan. Gato pa dito kay nakabiya na kag nakapauli na dito sa Lumbia ang pamilya sang nagkalamatay nga De Locario. May settlement sila, willing sila sunbay nga i-settle na lang ni kay ti una bes ang mga kabataan nga apektado sa sining kamatayon sang amay nga si John Ray kuan man lang mo himata Manila kag ti hindi malikawan nga lapit naman sila posible ang pagtamod diri sa pamilya no kay kilala Manila kag asawa siyempre utod sang o bayaw sang iyaman na ila sining pamilya. So may settlement sila ang pagsukot diri sulok kay Manang Marilyn Kaina, ginapangayuan siya sang 30,000 nga assistance o bulig sa pamilya. Kay why hindi na lang sila magpasaka sang kaso. Pero sunod diri kay Police Major Luel Garinganao, sila niya may 36 hours pa nga dapat matapos ang reglementary period base magliwat pabla ang pamensaron sa pamilya kag magpasaka sang kaso action by ti ko may kaso ginman ti amo ning pagpanglutang naginimo ni Renji Layan sa yabayaw nga si Janry De Locario pero sa case naman ni Roy De Locario iniya aksidente lang gid ni nga nalukpan siya sang ginuyatan niya nga Granada action na Bray. So ari ang inisyalo ako ng parayag ni Police Major Luel Garinganao sa aton sa interview mismo dito sa iya opisina. Yan, pag-isa ka biktima sa pag-upok ng alala. So, as of now, biktima natin rin suspect pag natin kaso ng mag-autokrasiya. Natabo sa kondo sa pagkakasa itong mga bisita sa pizzeria, ito na itong deputy, ito na bandad na hining suspect, no? Ginusulog niya siya sang yung si Janry De Locario, no? Dito sa Ikabalay, then may dala ng Dua Granada. So, ang nakita na sa akong suspect, may panaduwa pa, inunahan niya, naging sila ang gamit sa iyaning profession shotgun. So, marinig ko na nga sa itong pagkakasa na itong suspect. Then, tiyo sila, ang itong biktima, tumakbo dito para kita mismo na hinabdos na nagkakaya na. So, kinuha ng Dua Granada, kagin attempt na kabuyon ang malay ng ating suspect. Pag sa malay na palad, nangyayari ako, gusto rin siya, kung ay kasi ko na Colombo na rin noon, manokpan rin siya. No? Ang isa ko sa tanong gusto, so nagiging ko rin pagka-utol sa niya Dua Granada. Kaya napatay rin sa dayo no, sa pagbutok ng isang Granada. Action by portion lang, kaya ang full interview na ito, kayong presentation karon sa video, makita pala sa mga ka-action ta sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. So, amo na ang isang ka-insidente nga makonsider na ito, nag-umpisa sa inaway mag-asawa, naglabot sa punto nga daw nangin worst ang sakit sang sining bana si asawa. Siyempre, ang pamilya hindi man magkapaiway, no, nga hindi man mag-apin sa ilang sining bata, kaya mo ni gurugin lain masabot sang suspect nga, o sa victim, nga gisulong niya dito, kati amo ni kahapon ang pinaka-worst nga sitwasyon nga nagresulta gid lang sa kamatayon sining magtiyo. May background gani diri si Sir Major Garinganao nga ining si Roy De Locario, ang iya pag-insindi no kaagi ni Kapgo kag do sa two member man sa RPA do mo nang iya sining information. So anyway, may mga Granada i-action na art mo no, kakakita Granada
So simple nga mga civilian kaangay sila may mga granada sa lablaya, no? Budlay. Oh. Ang iya ganing panugyan to kay meeting yang mga kapitan sa Abacacag sa Lumbia nga buligan ang pulis kampanya kay actually sa bukid action ba hindi madinay subong ngayon improvise shotgun bla in short yung sulpak kaya bisan ano palang design na sulpak nagyapon ng guan niya. Yes. Amo nang pinaka ginaayo niya sa mga barangay official kung may buligan ang pulis kapin pagin sa mga far-flung areas nga kung pwede buligan nga kapatihan hindi lang magupot sang armas kaya mo ni ang nagaresulta bala sa mga krimen kapin pagid ko may mga ginahuptan kay mo mga granada kanyo imagine ko lang si Gabong tos pamilya di Locario kundi sa pamilya Layan pilayan man to ang mga nagkalamatay. So meaning Action Art during the times ang kinagamo nila ang balay nga halabuyan granada kung tani damo gidya tao to sulod damo to kaya to sila nagatiliner kag amo tong at least why mga haboy dito no kag man kun tabo basi kun hindi lang duha ang patay siguro kun dito nahaboy sila kag nagsigabong ining granada. So wala to na kay within 36 hours kun bala may nagmag-o sa desisyon sang pamilya de Locario kay kaina initially nag-settle na sila willing sila nga hindi pagdayonon ang anuman nga action legal o kung kasong ipasaka batok diri sa suspect nga si Renji Layan ka mga hubin mga kung 18 years old ining suspect ang victim is only 27 subugid kay ang kabataan nga tatlo nag-edad duha ka tuig kag tatlo ka bulan amo ning nawadaan sa gamay lain pa kay nagpatay sa amay niya Tiyo Yaman amo na subo nga istorya sa likod sa sining krimen. So i-check na lang niya kay Major Garingganao in the coming days after 36 hours kung bala nagbago ang desisyon sang pamilya de Locario kay ang suspect nga si Renji Layan ara pa man dira sa detention cell sang Kawayan PNP. Ang full na to nga presentation sinibantayan in a short while sa Facebook page sa Son Radio Bacolod. For on special assignment, ang ka-action nyo, Action at Tayhupon, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kung pamatiyan na ito ng palayag na Action Art Tayhupon sa na-gather ng mga information, may ara na isang dugay-dugay na nga mga alitan ang magtimbang nga bahin. Action Firing Line. Balang may mga away-away na nga way naging napunggan ang kaugalingon pagkatapos dala pagid sang makahulubog nga ilimnon. Action Firing Line. Kaya resulta amo niyo duha iya ang nagkalamatay mga ka-action. Perte iya no. Di dapat maghalong-halong gid padalom gid ta pinsar. Kung may ara sang gamay nga problema pungkuan sa ibabaw sang lamesa kag istoryahan. Action Firing Line. Perte ti magtiyo to ho. Bao disgrasya gid. Kung nahaboy ato ng granada tos balay to ati damo gid magkala disgrasya pagid may lang kay waay nadanlog sa iya. Pero hindi yapon manami kay patay man siya mo. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sige, ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalaga dali gid lang kay may special kita nga bisita, ba special gid nga bisita no. Check nato na Action Ana ang iya sini nga name dali gid lang. Kay importante ini diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa kung sino gusto nga mag-apply kag magsulod sa Philippine Military Academy, no? PMA, no? PMA. May palabuton nga entrance exam diri sa Bacolod mga ka-aksyon this coming days, no? Sa pag-intindi ko duha ini kadlaw. Diri sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon, ano bala ang mga kinahanglanon? Ano subong Miyerkules basi makahingagaw pa naman kamo mga graduates dira, no? Nga high school graduates o kung ano da, i-check tabi karon kung ano gidang kompleto pag diri kay pare mamo na ning tsansa nyo ginasulong na kita diri sang PMA para makasulod. Action Firing Line. May gabi lang kay Nong Marlon de Los Santos taga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi mga ka-aksyon. Sige, check naton gamay man lang niya kay ini para sa benepisyo ni sa Bacolod non Negrosanon din ka nga bahin diri sa basi taga Oriental Negros kaman kag kon luyag mo magsulod ano sa PMA may ara sang examination nga mahitabo diri sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon. Sige, las 8:19 Action Radio Philippine Standard Time.
Ari na sa aton sininga linya Online sa firing line. si Captain Renato Wayagwag Actionan. Sige. Sir Wayagwag, magandang gabi po sa inyo. Ay, magandang gabi po, sir. At sa magandang gabi po sa mga tagapagkinig. Aha, ito po ay Action Radio Bacolod po, sir. Action Radio Bacolod, kasama niyo po ngayon si Action Brian Morden po. Una-una po, maraming salamat sa time ngayong gabi na ayun, i-share mo tonight. And ano ba, sir? Ano yung mga dapat nating pag-usapan tonight regarding po dito sa darating na examination and transpo na PMA, sir? Yes, sir. Mayroon po tayong Philippine Military Academy Entrance Examination na magaganap po sa October 9 to 10. Aha. Yun po yung schedule. Ang venue po natin is sa may STI West Negros University. Aha. So, with that, pag sinabi natin October 9 at saka 10, anong araw yan? Saturday at saka Sunday? Friday at saka Saturday po, sir. This coming Friday and Saturday na, sir? Yes, sir. Aha. Sir, anong oras ba ito mag-start? Sa mga around 6 o'clock po ng umaga, andun na po sila. Both walk-in at saka yung registered online. Okay. Para po sa processing. Aha. Then after that po, kung ma-process po siya, and then we will start the exam. Okay. So mayroon po tayong exam ng morning at saka afternoon. Aha. The same true, sir, sa Sabado. Aha. Morning saka afternoon din po, sir. Ay, pag sinabi natin nakarehistro na, so meaning kompleto na siya. How about yung mga walk-in natin, sir? Anong dapat nila dalhin dito, sir, para at least ma-qualify sila? Okay, sir. Sir, unahin ko muna yung qualification. Yes, qualification. Okay. Una, sir, yung age. It should be 17 years old to 21 years old. Okay. Yes, sir. Then, second is yung age requirement po natin. 5 feet. Both male and female. Ikaw. So, 5 feet na po ngayon. Aha. And then, of course, single po sila. Single, never been married. And lastly, wala po silang kaso or non-pending case. Ay, okay. Sige. So, yun yung mga qualification po natin. And then, yung sa... sir, tika ano muna. po tayo? Tika muna, sir. 5 feet po siya, single. Graduate po ng high school, pwede, sir? At saka college, ano? Actually, sir, ang in-entertain po natin yung grade 12 siya, pero graduating po siya next year. Grade 12 na. Yes, sir. Okay, noon, di ba, graduate ng high school, pwede. So, ngayon, grade 12 na tayo. Yes, sir. Kasi, K-12 po tayo ngayon. So, mayroon po tayong tinatawag lang senior high. Yes, senior high school. Opo. Kaya yun po yung in-entertain po namin. Yung grade 12 na graduating po siya next year. Next year. Saka yung graduating din ng college, pwede rin. Basta hindi lang lumampas ng 21. Basta pasok po sa, sir, sa age bracket niya. Yes, sir. Sa qualification age niya. Sige. Go ahead, sir. And then, yung mga requirements po, sir, actually, ang pagkakaiba lang po ng registered online saka walk-in, yung nag-register kasi through online is meron po silang exam permit. Okay. Yung walk-in po wala, kaya pwede po sila mag-direct doon sa exam venue. Aha. So ito po yung mga dalhin nila. Una, sir, yung medical certificate, which is certified po yan galing sa government hospitals, private clinics na nakalagay po doon na COVID-free. Private, sir, no? Private clinics, no? Pwede po rin sa private. Basta certified po ng physician na COVID-free po siya. Okay. Baka iba pa kasi yung pagkaintindi nila na COVID-free, baka mag-undergo pa sila ng swab test or rapid test. Yes po. Hindi po ganun. Basta as long na COVID-free po sila. Okay. Yes, sir. Ano pa to continue, yung din, sir, bring along with them yung health declaration form na pwede po yung health declaration form galing po sa mga respective barangay sila or doon po sa Facebook page ng Philippine Military Academy. But kung wala din silang may download,
pwede po silang direct doon sa exam venue para kami na yung mag-provide ng health declaration form. Yes, sir. Then, isa pang yung mga requirements po natin is yung Xerox copy po ng PSA birth certificate. Then, Xerox copy po ng latest grades. Lalong-lalo na yung grade 12 na graduating next year. In-honor po namin yung yung grade niya nung grade 11. Okay. Then yung undergrad po, pwede yung latest grades nila based sa transcript of record. And then dala din po sila sir ng 2 pieces 2x2 ID picture with white background. And then 2 pieces of number 2 Mongol pencil. And then ang pinaka-importante po sa lahat is, which is mandatory po sa atin, is bring wag po nilang kalimutan yung face mask, face shield, alcohol. Kasi sumusunod po tayo sa health protocol. Kaya ang po namin doon, pag no face mask, no face shield, no exam po, sir. Ayun. Kompleto. Yung damit, sir, mayroon ba tayong mga type A, type B? Yung damit, pwede naman yung white t-shirt at saka maong pants. Then, siyempre, of course, maintindihan natin yung ibang malayong lugar. Basta as long na decent po yung pagsuot nila ng damit. Okay, so far sir, dito sa Negros, marami-rami na ba ang nakaparehistro online? Sa ngayon, sir, yung base sa data po natin is 233 lang po yung naka-registered online. Marami-rami na rin, ano? Bacolod sa Negros. Pero, yes, sir. The whole, po yun, sir, Negros Occidental. I see. Ilan ba kailangan dito, sir? As long as, kung meron? Hindi naman, kasi sa ngayon po, sir, hindi po natin ini-expect yung mga target yung ma-meet natin yung target number, but as long po na kung depende po yung ilan yung examinees natin, doon na lang po tayo magbase. I see. Ito merong magandang tanong sa kasamahan namin dito. Ang ilan dapat ang grades na mag-qualify siya? Sa ngayon, sir, yung dati kasing kwan natin, grades na kailangan is 85%. 85. Yung general grade niya. But as of now kasi sa amin, inaalaw po namin yung kwan kahit below. Kasi ang nakikita po natin, meron kasi yung mga ibang schools na iba yung standard ng education. So kahit mababa siya pero quality naman yung education nila, why not we will allow naman yung mga ganong grades. Ito sir, magandang tanong rin para mula sa akin. For more information po sir, to encourage natin yung mga tao dito sa Negros sa gustong pumasok ng PMA, ano bang benefits una kung makapasok sila na pwede ibigay ng gobyerno sa kanila, sir? Doon sa pag-aral nila. Magandang po yan, sir, na yung tanong. Yes po. Una, sila po ay magiging full scholar. Ayun. Habang nagte-training at saka nag-aral po sila sa PMA. And then, second po is pagka yung po nila, yung sahod as probationary second lieutenant or cadets. Wow. Nagano po yan, nag-range po yan mga 40,000. Ayun. 40,000 po. And then, pagka mag-graduate po sa Philippine Military Academy, makukommission po sila as second lieutenant sa Army, Air Force, at saka ensign po sa Navy. So, yung magiging sahod po nila is about mga 50,000 po. Ang laki. So pag sa school pa lang, sa pag-aaral pa lang, libre na ito kasi gobyerno yung gagastos. Yes, sir. Libre na po. Gagasto nito. Actually, wala na po silang gagastusin doon po sa school kasi provided na po lahat yung mga
kailangan nila, gaya yung mga clothing, mga about sa mga health benefits nila. So, and so forth po. Ayan. So, pero ako, sir, I'm sorry, hindi ko sinabi dito, apply kayo kasi ang laki ng sahod, Action An. Yung atin dito, loyalty at pagmamahal doon sa bansa natin, ano? Ayun. Yes, sir. Parang ganon. Sahod at saka yung loyalty po. Parang ganon po. Dalawa. Yes, sir. Kasi hindi naman pwede puro loyalty, walang laman yung bulsa nyo. Ano? Sir. Parang ganon. Kasi yung iba dyan, pag-graduate, medyo tatlo yung bahay, iba-iba, parang ganon. Di, joke lang po yun, sir. Joke lang po talaga. Sir, itong PMA ba, dito, I forget na kasi medyo matagal na, how many years ago na maybe siguro, yung nangyaring tawag nito, yung parang physically, anong tinatawag na Action An? Tuging kastigo? Oo. Sa PMA ba yun, sir, o PNPA? Pakiulit, sir, ano po yung mayroong nangyaring namatay doon dahil sa training at saka yung sobrang nangyaring tawag dito yung maltreatment po, sir. Maltreatment po, yung nangyaring mayroong namatay talaga na isang cadet po. PMA ba yun? Actually, last year po yun, sir, yung nangyari. Initiation. Ayun. Parang initiation ata or part ng training talaga na nasobrahan, sir. PMA ba yun, sir? Yung incident po na yan, hindi po yan initiation. Pero nagkaroon kasi yung unfortunate na maltreatment. Pero ang nangyari po yun last year po yun, sir, last year. Kasi so sa ngayon po, sir, pero ano na po, yan na po yung very strict po yung policy doon na wala na po yung ganong practice. At the same time, yung ano po natin, yung mga yung tinatawag lang first year or yung plebo is ano po nila, para in-isolate na po nila doon sa mga upper class nila. So, sa ngayon, ano po, talagang wala na pong nangyayaring ganong ganong practice. So I'm very sorry, sir, ha. Tinanong ko lang po kasi hindi maiwasan ng mga tao na ayun, baka mag-think din sila, yun, mayroong namatay dyan. Pero, alam naman natin yung victim na yun, pero parang mayroong may galit yung iba doon kasamahan niya, parang ganun po. Iba naman ito ngayon. At saka, yung policy talaga, parang mayroon na mga regulations doon na hinigpit na talaga para hindi na maulit yun, sir. Para sa Yes, sir. Totoo po yun, sir. Hinigpitan na po nila yung ganun na pag-practice ng mga kadete natin. Hindi lang naman sa ganong incident, pero hindi rin kasi maganda talaga. Lalong-lalo na sa kanila. Well, as of now naman, based sa mga sa mga statement saka na nakaka-witness, particularly dito sa mga natin, sa mga personnel natin sa PMA, yung mga other sa mga parents na kung saan may mga contact sila sa mga anak nila doon sa loob ng PMA, which is sinasabi man nila na na wala nang ganong mga malpractices, particularly yung maltreatment. I see. Sir, ito isang magandang tanong din, second year college daw siya, pero mayroon siyang operation, pero okay na daw, may stainless daw, pero fit naman siya. Una kasi, sir, yan kasi yung itong exam natin ngayon is first stage, entrance exam pa lang. So yung tanong niya po na may operation siya, dyan po malalaman during second stage kung pumasa po siya ng entrance exam, kasi meron mga medical personnel na po yung mag-evaluate kung fit ba siya or qualified siya na mag-training siya sa PMA. Yes. Yun po yung doon. Sir, but sa ngayon lang po, sir, is entrance exam lang po tayo. Ayun, okay. So, libre ito, sir, no? Yung entrance exam talaga yung mangyari. Libre ito. Yes, sir. Libre po yan, sir. Sige. Exam pa lang ito, pag nakapasa doon, may another na mga... Yes, sir. Another na naman po na screening. Which is yung second stage po na... Yun na po yung yung mas stricto na po yung doon. Yung pag-process
for qualification ng cadetship. Sige, kasi hindi mahirap naman talaga pag mayroon kang diferensya tapos training ka doon sa ganitong mga training ng PMA, PNP at saka iba. Sir, so far okay na ba? Na kompleto na yung gusto mong sabihin dito sa Bacolod at saka Negros? May kulang pa ba? Baka meron pa. Sa ngayon sir, yung ano pa, may mga isa pa pala na reminders ko kasi may mga iba kasing siguro dito sa area ng Negros Occidental na baka may mga barangays or other areas na they are requiring for travel pass. Yun po yung isang kino-coordinate po namin ngayon doon dito, particularly sa mga dito sa LGU at saka sa provincial police, na kung saan as long na ano sila na examine po sila for PMA entrance examination, na kung saan pwede po nilang i-allow from their address going to testing center. Ayun. Baka kung meron lang silang dalang patunay na kukuha sila ng exam, baka naman. Yes sir. Ang patunay naman lang dyan sir yung requirements, but kung yung ibang barangay nire-require po sila ng travel pass, then pwede po nilang ilakad habang maga po. Yes. Kuha sila ng barangay certificate at saka ilagay nila doon na kukuha sila ng exam sa PMA para mabilis. Sir, maraming salamat po. Baka may kulang pa po kayo. Go ahead po. Okay po. Last message na lang po, sir. Last message na lang na kung saan inaanyayan ko po yung mga mga kabataan, lalong-lalo na yung mga qualified age at saka ay qualified po ng mga applicants natin. Ito po yung pagkakataon ninyo na makapag-take ng exam habang andito po yung mga proctor teams natin. Ayun. So, sabi nga nila, this is your chance. Yes. Na sana maraming makapasa po dito sa Bacolod and at the same time Bicol, Negros Occidental. Minsan lang kumakatok sa pintuan yung opportunity, ito na nga. Baka naman. Yes, sir. Yes, sir. Maraming salamat po, sir. Wayagwag. Captain Wayagwag po. Taga actually, sir, from La Trinidad Benguet po ako and currently assigned sa support group ng Philippine Military Academy sa Baguio City. Sa Baguio. Marunong ka mag-Ilonggo, sir? Ilonggo Hiligay nun? Actually, Tabaluga may sir, pero the way kasi yung intonation ko, hindi siya bagay, kaya Tagalog ko na lang po. Pareho tayo, sir. Talagang trying hard mag-Tagalog, pero intonation Ilonggo talaga. Importante maintindihan tayo. Sir, maraming salamat po, Captain Wayagwag po. Wayagwag. Yes, pasensya po ha. Good evening po, sir. Mabuhay po kayo, sir. Thank you po, sir. Yes, sir. Thank you at maayong gabi sa Maayong gabi, sir. Action Firing Line. Lariho lang na, no? Sama na ang willing dira magkuha sa exam Biyernes kag Sabado, Oktubre 9 kag 10 sa West Negros, STI, West Negros. Dapat temprano pa kamo to, no? Amo to mga qualifications. And if iway nyo nakuha agad, pwede nyo karon scan sa aton sini nga live or basi i-rewrite pa ni action ana, no? Sa aton sini nga Facebook dira kamo kopya para makompleto nyo starting tonight hasta buwas ag temprano pa kamo sa Biyernes. Action Firing Line. Good luck sa mga kakuha sang PMA mag-action. Pagbalik naton, check naton ibi. Kabalokan Don Salvador deklara ni nagligad nga COVID-free na pero tisubong may 3 ka mga local transmission o kun apat. Check naton pagbalik dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran gina
palap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, saan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that Action Firing Line. Hingagawon tanibing balita sa kay Aksyon Marlon Hinabia gikan sa Kapitolyo Provincial sining may ara sang nagpalasitive didto sa Don Salvador Benedicto mga kaksyon. Kay ang pag-itsende naton diri nakuha nila ining nasambit nga si COVID-19 gikan sang mag-asawa nga nagbisita didto tinalikdan kag positibo sa COVID-19. Siyam sa ila nga naka-close contact sa itong mag-asawa gin swab test mga kaksyon and the result may ara gid sang nagpalasitive. Action Firing Line. So may ara sang kompleto nga detalye sini si Aksyon Marlon Hinabia plus ang interview na with Mayor Marcelin de la Cruz, ano? So first amo na pinakauna nga may ara sang local transmission sa Don Salvador Benedicto. Magambal kita nga local transmission meaning sila na lang diraya ang naga tinapikanay sining COVID-19 mga kaksyon. Action Firing Line. Las 8:51 no ara na sa aton sining linya sa sining mga tinion goods na aksyonan. Sige, daligid lang ano. May gabi lang kay Rodolfo Aiko na naga-monitor sining mga tinion. May gabi di na tumanadula May gabi Action Bry watching from Manila. Tamiyaw lang lihog Chairman Velasco kag Madam Fedira sa Handumanan. Subong man dira sa Alihis kay Tita Erna kag Connie Laylay kag Ayeng naga-monitor gid sila. Salamat. Rico Jerwin Pilais Praba. Action Bry lihog lang ko na bis opisyales sa Barangay Tangob. Diri sa Purok Rojas nga dalan kadamo nagid nagbaliskad nga motor. Kag nagalubong nga salakyan wala Japon natambakan. Lihog lang ko dabi. Do bagong kapitan subong sang kuan sang Tangob may temporaryo nga kapitan dira. Inday Plaza may gabi man Apple lang salamat gid. Alright. Mayo lang pagdulong sa mga balita sa Bacolod non Action Bry. Ari kami sa subaybay kada gabi. Ari may balita subong ang bag-o nga result. Okay na. Okay, ari sa Action Marlon. Reports. Action Mar may gabi. Aksyon na Bray, mayong gabi sa bahin sa banwa sa Don Salvador Benedicto. Medyo may ara sang good news nga ginapalihag si Mayor Marcelin de la Cruz. Pero ginbarusan Aksyon Bray sang bad news. Uy. Kay sa good news, naghalog-halog gawa ang gina-implementar nga quarantine protocols kag border control, no? Ginainganyo gani Aksyon Bray ang mga negros namin kabakulod nun nga magbisita sa Don Salvador Benedicto basta sundon lamang ang ginatawag nga health protocol. Pero ang bulubad news diri kay kon himo ba duman nga nagligad nga adlaw kundi mayara sang mag-aswab lato nga tagasunod sa Bacolod nga nagpositive sa COVID-19. Ang record nila nga nagpositive are na record sa may Bacolod City pero may ara sila sang uba sa banwa sang Don Salvador Benedicto amo to nga nagkabulobisita man sila Sombray sa DSP ugaling kaya ang ila sila nga pagpaswab October 1 antes pa naman sa October 1 Aksyon Bray nakabisita na sila sa DSB. Okay. O pag October 1, nabalaan, the next day, ang resulta nag-positive sila. Susko. Amo to nga may ara Aksyon Bray sang
siyam gid ka mga naka-close contact nila nga taga DSB. So atong siyam, ginkuhaan sang swab test, ang resulta sumbray gin-ansyo kay na ni Mayor Maxlin de la Cruz nga sa siyam may ara sang 3 ka mga nag-positive sa COVID-19. Action Mar, 3 lang gid, no? 3. Yes, ako maray. Bali 3. Kay una, kung ginkuhaan swab, ang siyam gin quarantine. Ako mo kay nag-positive ang 3, inin 3 ni kuluwaon ni sila. Waon ni sila sa facility quarantine sang Don Salvador Benedicto. Kag sa ilohon nagsumbray sa isolation facility sang gobyerno provincial nga nahamtang sa Banwa sang Ibi Magalona. Ang adom naman i-quarantine gihapon ang sumbray. Suno kay Mayor de la Cruz. Dito na lang. Yes, dira lang sa DSB gihapon i-quarantine ining anom. So first ini nga local transmission nga naggalunta dira sa may Don Salvador Benedicto, local transmission bangod nga ang virus kinapatihan nga naghalid nagsumbray sa mag-asawa to bala nga taga Bacolod nga nagpa-DSP pa nga nagbisita sa ila sa nga uma sa ulihin nag-positive gali aksumbray. Grabe, no? Aring interview naton kay kay Mayor Maxlin de la Cruz. Sa siyam may ara 3 nga nag-positive. So therefore, sad to say, and unfortunately, may local transmission na kami sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Ini nga bagay dapat ang publiko may diretso nga ibabalon. Ining 3 na-identify naman kag ang purok kung diin sila naghalin naka-lockdown naman sa subong nga mga tinion kag may nakabantay naman ang aton mga barangay danon. So selected nga ma-lockdown sa sila nga purok. Ang aton lang siguro monitoring kag adviser man sila. Mayo lang kay na-contact trace pagit no nga sa siyam dayon nga close contact na quarantine naton. So karon sa siyam may 3 nga na positibo. Ang positibo ni subong na schedule na ni sila nga pang isiparar naman kang dalon sa dito sa Ibi Magalona sa pagpati ko as of this moment. Tapos ang nabilin nga anom ipadayon sang quarantine gyapon until matapos nila ang 14 dias. Karon naman inamunit na pinapangamamat naman namon panugat ang mga close contacts sang 3 ni nga bag-o i-quarantine facility quarantine namon sa Banwa namon. So ang kundi may 3 nga nag-positive aksumbray. Yes. Di amo naman na ang ginapangita nila kon kanasin o ang mga naka-close contact nila kag i-quarantine naman kag kuan naman aksumbray sang swab test. Di mo nay ginapaksyonan naton subong kay sigurado ko at this moment of time Action Bar sa sila nga lugar nga nagpa-positive na naga-monitor subong sa Action Radio. Kung sino dira ang naka-close contact sining 3 nga nag-positive, gwa na lang sila dahil Action Mar, no? Para matapos na ni Action Mar, no? Correct action na para mo nang panawagan man kay na ni Mayor de la Cruz, no? Parang hindi na bala Action Mar mabalobodihan ang ila sa nga contact tracing team. Kag nagalaom ang alkalde nga kabay mga hindi na masulit pa di na madugakan pa bala. Ang ginatawag na local transmission sa ila sa nga Banwa. Kay ang record ang sumbray sang Don Salvador Benedicto balik ko idugang taning 3 nga nag-positive balik siyam ang sumbray ang confirmed cases. Siyam ang confirmed cases sa siyam ang sumbray ang anom to nga unay recover tanan. Yes. Pag mga LSI sa to. LSI. Yes. Oo. So ining 3 amo na nagdugang. So may 3 active cases subong ang Banwa sang Don Salvador Benedicto. Sige, baw. Amo na subari ang nabalitagikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Hanubaya. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang ginamuno ni Action Marlon Hinobia para sa ihibalo dira sa taga Don Salvador Benedicto, local transmission meaning dira na kamo ya nagatapika laton-laton na, no? Hindi na kay nahambal naton nga na-isolate paning 3 kundi ara na sila mismo
So kung sino man ni ang natubang sining tatlo dira, buliligay ka mo dira, pagwa na lang daan kag magpanugid na. Kay kung sino pag itong naatubang nyo, natupad nyo, naagbayan nyo, kung ano ba na basaway ka mo na ka face mask, way ka social distancing dira, sigurado ginto nga i-trace ka mo tanan-tanan. Action firing line. Kung naga-monitor ka subong, nga naka-close contact kasi ning tatlo, distansya ka na daan sa mga tao nga upod mo na subong or panugid ka na dayon buwas pa kadto ka mo na sa inyo sining Purok President. Kag si Purok President kadto mo sa barangay report nyo ganayon ni Say Banwa. Action firing line. Ay paghalalong kamuda kabudlay sa kay COVID-19. May gab ilang naga-monitor sini Matinion si Nene Milagros Tureno. Biligorio gapamati gid kada gabi. Salamat gid ra sa inyo. Oras ta ko labos gid mababay na lang ko diya. Action firing line. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. So man standby karon sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid magilibati tabwas sa mong yapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,